Action Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Action Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, Pitsa 20 na bulan sang Hunyo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, hinubaan may bastante kuno nga quarantine facility suno kay Mayor Estrao. Government employee arestado sa buy-bust operation sa siyudad sang Talisay. Balita national. Isyu naton karon nga aga. Liwatunan sang gobyerno ang protocols nga ginpatuman sa balik probinsya program agod malikawan ang posible pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa mga probinsya bangod madamo ang nagpalauli. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ginakonsiderar sang gobyerno ang pag-require sa mga luyag magpalauli sa tagsa nila ka mga probinsya nga magpaidalom sa RT-PCR testing. Nagligad nga simana, ginsuspender sang gobyerno ang nasyonal o kung gobyerno nasyonal ang trip sa dalom sang balik probinsya program. Madumduman, nagumpisa ang nasambit nga programa sa tung Mayo nga tuyo, madikongest ang Metro Manila pagi sa pag-inganyo sa mga tao, ilabi na ang mga informal settlers nga magpalauli sa ilang mga probinsya. Bangod sini, nga luyag man sang Manila, nga maghalog-halogawa, kag hindi maginutok ang Manila para malikawan ang dugang nga paglaptas sang COVID-19, ginpapauli ang pila ka mga taga-probinsya sa ilang mga lugar agod maiban-ibanan ang kagutok dito sa Metro Manila. Amo ina nga nagaproblema man ang mga kaprobinsyahanan sa wala untat nga pagpalauli kag wala maskidyo ng iban wala sang koordinasyon. Amo ina nga nagsalasalaman ang mga local government unit bangod sa mando sang gobyerno nasyonal papaulion ang tanan nga ara dira sa Metro Manila nga magpalauli sila probinsya. Amo ining rason ko nga ang naglalaptaman ang balakian nga COVID-19. Sa karon, temporaryo ginpauntat ini. May mga pila ka mga reklamo ang local government unit bangod ang iban hindi preparado. Sa iban nga lugar, wala sa butangan. Gulpe nga pagpatigayon sang mga quarantine facility. Gingamit ang mga bulutuan. Kag sa tion naman nga kung tani magbukas ang klase, nanawagan man ang Department of Education aber hindi na pagpasudli pa sang mga pila naton ka mga kauturan nga nagpalauli gikan sa iban nga pungsod kag iban nga mga probinsya ang mga balutuan kay masugod ng klase kag ang pagdisinfect sini kag iban pa sugda naman sa mga bulutuan. Sa karon, bangod sining pagpalauli, nagdagsa ang mga pumuluyo kag posible kung hindi ini mapunggan kag kung hindi matipan sang maayo isa sa mangin kabangdanan sini nga liwat na maglapta ang COVID-19. Kag kung matabo ini, balik naman kita sa puno. Katulad sa Bacolod kag probinsya, ara na sa idalom sa ginatawag Modified General Community Quarantine. Wala man nato nila pangamuyo kag ginapangayo, basi kung magdamo, posible ina, magod sa pagpalauli sa mga OFW kag iban pa. Kag hindi malikawan, nga base sumaka kita balik sa Enhanced Community
quarantine. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Oy, bugtaw ron, Sabado, morning. Kamusta nagdakmanwa sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental? Kamustang sitwasyon sa palibot sa Bacolod? Kamusta mga balita nga nagluntad sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang mga presyo sa merkado? Ini nga mga balita, mga impormasyon, idulong sang aton patrol karon nga kaagahon. Mabulubugnaw ang kaagahon, padayon nagalagulad ang aton patrol sa Bado Subong. Abi ko anay si Action Eden kahapon, karon nga adlaw gali siya, nagaman sang aton patrol karon nga kaagahon. Timay niya, ang nagalibot subong masiplatan nyo bla. Guwapa ini ang aton reporter sa patrol karon nga kagaon. Idulong niya ang pila ka mga balita ang ilan natipon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Good morning, Action Fred. Kag sa tanan natin nga mga ka-aksyon, no? Do manayanaya, Action Fred. Ang subong ang aton nga sininga kalangitan nati Hunyo 20 subong Action Fred ikalimang adlaw nga matuman ang modified general community quarantine naman diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Pero do tanan sa gihapon ga-adjust nga Action Fred sa mga extension gyapon no nga ginapatuman, pero kagapon wala siyang Fred, doon nagakasubo ko. Naman. Kahit may nakita ko walang nga balita sa national nga isa ka grade 9 student ang naghikog bangod sa pressure Action Fred sa online classes nga ginatawag. Ido budlay balahaw kahit bilang edad sang grade 9 student Action Fred. Mga kuan guro, mga 14-15 dira Action Fred ang edad sang grade 9 student. Napaminsaran niya nga amo nang himuon Action Fred bangod nga nagapaminsar siya ang about sa online classes. Ang nabasahan na to sa sa national nga 19 kuno Action Fred ang grade 9 student. Oo. Masami ko no nagareklamo ang sa suno sa Iloy Action Fred based sa national news ina. Masami nga ginareklamo sang iya bata ang load sang iya nga cellphone nga kinahanglan
para sa online classes. Tayo hamakon wala action Fred how much more didto pagid sa mga nabukid kag mga nalayo gid bala nga area. Ngati nag-survey man actually nga aton nga mga ang aton DepEd ngati may pila ka mga niyara gid sa mga hindi maka-afford nga magbakal bisan action Fred sang suicide sang sang bisan keypad bala nga cellphone di gani kasarang magbakal may ara pa sang mga specifications nga ginhatag ang DepEd nga amo ina ang kumbaga basihan o kung dapat nga sundon man sa mga ginikanan magbakal sang cellphone or mga dapat i-consider. Depende man action Fred mo kung gadako ang GB na bala sang cellphone, kapasidad sang cellphone, ang internet, mas nagamahal pagid ina action Fred. Pero pero amo na action Fred balaan ta lang na sa Agosto 24 pa man ang sugod sang klase action Fred base may mga pagbag-o pa man nga ipatuman ang aton sini nga DepEd. So far action Fred sa nagapamangkot pagid base sa executive order kagabi nagpagawa sang executive order number 43A si Bacolod City Mayor Evilio Linardia nga nagapahanugot na action Fred sa pagbukas sa mga personal care services kangay sang massage parlors, sauna, facial care kag waxing ugaling 50% gid lamang sini sang ila sini nga kapasidad action Fred o kon nga ma-accommodate ang ila sini nga pahanugutan. Actually din action Fred. sabot silingon na pwede na kabukas ang mga massage parlor, pedicure, manicure, pwede na. Pwede na action Fred ka pa facial. Basta 50% lang sang imuguya. Charot, 50%. 50% lang. Tanong ko sa to. Ang isa, ang isa puti. Ang isa, do ka fresh looking, ang isa stress yapon. Joke lang. Actually din, action Fred. namangkot ako sa inyo kaya mga teenager pa kamo, open pa kamo. Hindi ba lang nagmuda naman nga, nagpakita lang ko sa cellphone bala, nga ining ang babae luyag nga magkita ang tsura ka mangin lalaki, ang lalaki luyag makita ang tsura mangin babae. Ano ni man? Facial application, action Fred, sa cellphone ina. Gani? Sa mga high-touch ba lang cellphone. Sige lang Porte, kay no? si Action Dorel may ara abatay bala kay sudlon niya kada karon. Ay, Para ikaw naman mababayi. Hindi amo, no? Oo. Pero Action Fred, ari kita subong no live naga-report sa Bredco Port bangod subong nga adlaw Hunyo 20 ang una nga adlaw nga magabalik ang biyahe sa mga fast craft Action Fred. So sa mga nagapamangkot sa schedule, ang Ocean Jet Action Fred ang halin diri Bacolod to Iloilo alas 5:45 sang aga kag may alas 11 karon sa gabi. Ang sa Wisam naman, ang sa Ocean Jet Action Fred Bacolod Iloilo, may duha ka trip, 5:45 AM kag 11 PM. Kung dito naman halin sa Iloilo, Ocean Jet ng Gyapon, Iloilo to Bacolod, 7:20 AM kag 1 PM. Ang Wisam Express Action Fred Bacolod to Iloilo, 9:50 AM kag 4:45 PM. Ang Iloilo Bacolod, 6:30 AM kag 2:30 PM. Actually din, Action Fred. may klarohon lang ko. Balik biyahe. Ano biyahe. ang mga protocol? 50%? Yes, Action Fred, kay based ina sa national guidelines kung Oo. ang isang kalugar under sa modified general community quarantine pahanugutan ang pagbalik sang biyahe. Actually dapat Action Fred June 16 pa ni. Galing kay ti nag-istorya kag nagsinapol pa ang mga fast craft operators, ang Marina, TPA kag PCG angot sinisila Action Fred nga mga ipatuman man. Ikaduha nga pamangkot aksyon din. May saka plite? Wala Action Fred sang saka plate as of now. Kaya isa na ibaluan ta, suno kay Mr. Frank Carbon, isa man sa operator, Action Fred, sang fast craft. Actually, pag sinapol nila, or pag meeting nila kaupod ang Marina, nag-ayo sila nga ti mapasaka plete para hindi man sila mapierde Action Fred. Ikatatlo nga question actually din. Ikatatlo nga question. Wala na sa mga pagsulundan kung magpadulong ka sa Iloilo, Bacolod, Iloilo?
The reaction, Fred, ang sa Bacolod, kag magpuli ka di, mapakita ka lang sang imo nga valid ID. Kung wala sang valid ID, certification gikan sa barangay, Action Fred. Wala na kinahanglan City Health? Wala, Action Fred, na palayag na kinahanglan sang City Health. Wala na kinahanglan testing? Ang sa Bacolod, mapuli, wala, Action Fred. Akong negrense ka, halin ka sa Iloilo, may swab booth dire, nga ginpahamtang ang probinsya para pag abot mo, iswab ka, kag amo na Action Fred, papaulion kasi imo abing lugar, kag i-text ka lang nila kung ano ang imo sini nga resulta. Sabot silingon, pag-abot mo sa Bacolod o Iloilo, wala na home quarantine? Ang sa Iloilo, Action Fred, wala pa kita ideya no, kung ano dito. Diri sa Bacolod, stricto lang nga home quarantine. Pero wala naman sila nagapangita, Action Fred, sa mga city health certificate pa. Okay. Amo na di, Action Fred. So far, diri sa Bredco Port, madamo-damo na sang mga pasahero, Action Fred, nga nagahulat. Kaya actually, ang aring diring nakadak is ang Supercat, Action Fred, which is nga alas 7:30 sini nga aga ang una sini nga trip. Ang una tani idya nga magwa nga Bacolod to Iloilo is 5:45 AM dugay-dugay Ocean Jet ugaling kay wala pa di Action Fred no nakadak man ang Ocean Jet nga fast craft, Action Fred kaya mo na ginahulat-hulat subong sa mga pumuluyo man. Pero ti ang ano ni gani ang simple show pa lang kanibula, Action Fred ang bag-o na di ba lang nga terminal diri sa sulod sang Bredco Port is wala pa man nagbukas. Pero sa gwa makita naton nga may ara na sang may mga linya or ginpatuman sila, Action Fred bala nga palatandaan kag sign para sa aton nga mga pasahero nga ti ko mag-umpisa or mag-open karon sa paggawad sang ticket mapatuman ang ginatawag nga social distancing. Nga Action Fred ang mga salakyan Mimbutangan din nila sang mga guide bala kumbaga nga pati ang salakyan naka-social distancing. Makita ta man, Action Fred, ang sagwa mismo sang simple show pa lang ka, may ara lang sila sa mimbutang nga higot. Nga silingon hindi easy bala, hindi hapos nga makagwa sulod lang ang aton sini nga mga pasahero, kundi maagi gid sila sa linya based man sa guide sang higot, Action Fred nga ginbutang din nila kag mismo ang sa sa duta sa salog di bala nila, Action Fred, may mga arrow silingon may guide gid, Action Fred no ang mga pasahero naton kung mag-umpisa na karon sa pagawad sang ticket no man ko to di bala, Action Fred no kadali lang no Action Eden, Action Fred palihog lang ko'y pamangkot kung wala piling edad pwede makasakay bata katigulang. Based, Action Fred, sa EO ni Mayor Bing Bala, unhampered travel. However, gina-discourage lang. Discourage is the word, Action Fred. Gina-discourage nga magbiyahe ang 21 years old below kag ang 60 years old above. Pero sa subong, Action Fred, may ari diri sang mga katigulangan kag mayara man sa mga bata, Action Fred, nga nagahulat di subong. Mamang ko to di bala. Sir, Mangaga, Sir, sa Action Radio Bacolod, Sir, biyahe kami, sir. Pa Iloilo kami, sir. Biyahe kami, ma'am, Manila. Manila. Nadula si Action Eden, Ber. Balikan ta siya, no? Balik kita sa aton special nga communication. Kaya importante ini nga pagsugod biyahe. Balik si Action Eden, kamagen. Yes, Action Fred. Ato, hindi pa mangkutano si sir. Sir, sino nga pangalan natin, sir? Si Perle Novi po. Novi. Si Novi. Sir, saan kayo papunta ngayon, sir? Punta mamang Manila. Papunta kayong Manila, sir. So, hindi pala fast craft yung sasakyan ninyo. Pero anyways, ano po yung hinihintay niyong barko, sir? Yung Tugutabi, ma'am. To go? Oo. Yung, eto, sir, saan kayo na, sir, dito, sir? Singkang. Sa Singkang. Taga dito talaga kayo, sir? Or from Manila talaga? Manila talaga, ma'am. Napunta lang kami ito nung 6 na buwan na kami mahigit dito sa Bacolod. Nagtrabaho kami, ma'am, dyan sa construction sa SM. Gustong-gusto na namin mamuwi. Kasi ang usapan namin ng boss namin, 3 months lang. Magit 6 months na kami. Sabi ko... Kasi naabutan kayo ng lockdown, sir. Naabutan kami sa lockdown. Pero yung itong to-go na sasakyan nyo, sir, arrange to ng from Bacolod, sir? Or paano kayo naka-coordinate na sasakay kayo sa to-go na malasakit vessel? Ito nga mga problema namin ngayon kasi
Ngayon pa lang kami sumakay ngayon. Ang sabi, nagtanong kami dito, ang sabi nila, pag sila pala kumuha na ng ticket sa SM, kami wala pang ticket. Pero kumpito na kaming papel ngayon. Nagtanong kami dyan, magbubukas sila alas 9. Ngayon, kung mayroon mag-cancel doon sa kumuha ng mga ticket, pwede kami makasakay. Ngayon, kung may bakante, pwede kami makasakay. Pero kung walang mag-cancel, ibig sabihin, Maghihintay kayo. maghihintay kami. Kukuha na kami ngayon ng magpapa-book na kami. Tapos kukuha na kami dito. Maghihintay naman kami kung kailan ng biyahe papuntang Manila. Kailan pa kayo dito, sir? Ayun na pa kami, ma'am, na alas 12 ng gabi. Nagbabaka sakali kami. Kasi hindi namin, ma'am, alam kung paano kumuha ng mga pagsakay, kung paano papipirmahan yung mga papel namin. Dito pala, bago ka makasakay, papipirmahan mo sa posya doon. Pipirmahan mo yung papel mo para pagdating doon, titinang kung kumpito yung papel mo. Galing sa barangay. Pero ano requirements na yung dala niyo, sir, ng mga dokumento? Dokumento, ma'am, yung mga dala namin galing sa barangay, tapos yung magpa-x-ray ka, magpa-medical, tapos papipirmahan mo sa police station. Sabi yung tawag, ma'am? Travel Authority. Oo. Sige. Yun lang, ma'am, 4 na papel lang. Sige. Thank you, sir. Action Fred na ba actually, amo naman ang other side naman, Action Fred. Kaya naibaluan ta kun from port of origin to port of origin, like Bacolod to Iloilo, hindi na kinahanglan ni nga mga dokumento. But bangod nga, kumbaga, inter-island, Action Fred, or lain naman nga rehiyon, that's why nga nag-process ni sila sa ilaman nga travel authority, especially nga masulod sila sa Manila, pero diri sila halin sa Bacolod, although nga ang mga nagapositibo di sa aton Action Fred usually mga repatriated laman mga OFW kag LSI, pero given nga may ara gyapon sang positive stricto man sa Action Fred ang pagbato naman sa Manila sa mga residente nga bisan residente nga magapauli sa ila Action Fred. So far wala di gyapon Action Fred na nagbukas man ang terminal diri sa Simplicio Palangka, pero sa gihapon madamo nasang nagainabot nga pasahero kay kagabi medyo tulo temprano man napalayag. Aga pa lang napalayag na sa Action Radio sa basement sa interview nga subong adlaw epektibo ang pagbalik naman sang biyahe. Bantayan talaga ka Action Fred kung kagkamustahon talang liwat ang mga nagaabot man nga pasahero kag kun tayuyo nagidbala ang pagbiyahe man sang aton nga mga fast craft diri sa bansang Bredco gikan Bacolod padulong naman sa Iloilo. Live report diri sa Bredco Terminal, ini si Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:08. So, sa nagabiyahe, pwede ron. Pwede na, pakadto Iloilo, Bacolod. Oy, sa aton mga kauturan, Sabado subong. Pero abierto ang Life Extension Clinic, nagabaton ini sila sang ila sini mga pasyente nga luyag magbakal sang ila produkto kay mabakal man sa Life Extension Clinic ining pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapaayo ini sa mga pamalatian, lakip na ang COVID-19. Makapalikaw sa aton sa 17 pakasay sang kanser, kagalo 105 kapamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa iban nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan kag nagadipinsa. Nga hindi magtapik kag hindi magsulod ang balatian sa aton kalawasan labi ni ining kagaw nga coronavirus. Life Extension Vitamin D3. Mabakal na ini sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:10. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa Radio Philippine Standard Time, las 5:13. Samtang gahilapit ang Agosto 24 nga ginaduso sang DepEd kag Commission on Higher Education nga padayunon gid ang klase nagatuluhaw ang nagkalain-lain nga mga isyu, nagkalain-lain nga problema, mga internet connection, ang kakulangon sa mga ginikanan nga ibakal sa mga laptop, cellphone, kag iban pa nga kinahanglanon, kag ang mga ginikanan nga padalaan sa mga textbook kag iban pa nga wala gani makatapos ya kag makatapak sa eskwelahan. Paano makatudlo sila kabataan? Gadugang samtang gahilapit ang pagbukas sa klase. Ang kakulangon sang pundo, ayo nga pundo sa gobyerno, pagpatukod sa mga cell site kag iban pa, ang buot silingon, hindi lahog-lahog ini nga problema antes magbukas ang klase. May mga balita na nga nag-suicide ang kabataan kay wala kagamitan kag iban pa. Naintindihan naton ang aton mga manunudlo kag ang DepEd kag ang Commission on Higher Education. Ang ila kabalaka nga kinanglan makatuon makapadayon gid sa pag-estudyo ang kabataan. Pero nagakinanglan ini sa nasiling ko na sa malawig-lawig pagid nga pagtuon. Hindi mo ni dali-dali iya nga mapatuman. Hindi mo ni
dali-dali lang nga patulon sa ginikanan inikinanglanon sang edukasyon sa ila kabataan. Ako gapati ko ang edukasyon maayo gid man kag importante sa tanan para sa kabataan. Pero ang edukasyon makahulat. Mintras tanto nga may ara pa kadelikaduhan dala sang COVID-19. Naintindihan man naton ang ibubunot sa mga manunudlo sa pribado nga wala sila sweldo, no work, no pay sila. Naintindihan man naton ang mga eskwelahan kay edukasyon para sa ila, lakip na sa ila sini negosyo. Nga kung wala enrollment, maputo tikoy man ang mga pribado nga bulutuan. Pero sa nasiling ko, hindi ini makamul-kamul. Patihan nyo ko, hindi niya dali-dali. Mapatuman mo, kay kinahanglan ini sang dako nga pundo para sa mga pagbag-o-bag-o sang teknolohiya sang aton sini mga estudyante. Kung paano padayon ng klase pagi sa mga internet kag iban pa. Hindi nila lahog-lahog nagakinahanglan ini sang malawig nga pagtuon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 5:16. Ibalik ta dugang nga balita, dugang nga isyo. Pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nakalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22. Dr. Alfred's Green Coffee. Amo ining ikapi-kapi ninyo kay hindi ini makapasulab sa inyo sulok-sulok. Maayo ini sa mga dalagko, blan mabugat nga mga tao. Amo ning gamitan yung nga kape kay may ara siya metabolism booster nga nagabulig patunaw sa inyo ginakaon. Sa mga kabataan pwedeng-pwede gid. Kaya kung nakainom sila sang Dr. Alfred's Green Coffee, nagapagsik, nagaabring memorya, daw lagi nakapoy, daw lagi natuyong kabataan. Labi na gid kon ara sila sa sulod klasihan. Amo ining sikrito sang Dr. Alfred's Green Coffee. Hindi ka mo magkabalaka, non-acidic, non-addictive ini nga kape. Pwede kay lulo, lula, nanay, itatay, kag sa mga kabataan. Ang manami pa ka ining Dr. Alfred's Green Coffee, loaded ini siya sang phytonutrients. Nagabulig tinlo sa aton tinai, panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matilong aton colon, malayo kita sa masakit. Dr. Alfred's Green Coffee mabakal ninyo sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Chairs and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Ining pagbayluhan ay pwesto sang House Speaker, ginapananaw na ton, damo naman ini, nga inisyuhan na no? Bulan sang Oktobre mo, hasta landa, si House Speaker Alan Peter Cayetano, sa wala pa siya ginbuslan, may pamiling-bili na siya niya kami lang nga duha ni Bilascong mabuslanay, ang mga chairmanship da, ula buslanay ba, mahimo bala na, nga ginpamutang nga bag-o da, kung si Bilasco ng House Speaker, hindi na mahimo ya, ngayon siya magbutang sang kaugalingon niya, nga mga kaalyado. So, pabuton ta, medyo mainit naman ini ang pag-isyuhanay sa sulod mismo sang Kamara, pagkambyo na sang House Speaker sa bulan sang Oktobre. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oy, sa aton mga kauturan, maayo nga panugyan, kung may magtubo nga bukol-bukol sa lawas, dapat mas temprano tunawon. Ang number 1 nga magpatunaw sa mga bukol subong, amo ang Santon Plus Herbal Capsule. Ini mga tumor,
bukol sa baga, goiter, arthritis, kagiban pa. Kasi una ginapaoperahan ini. Ang pagpaopera wala gid problema. Galing may agi, may pilas, may pinalian sa Santon Plus Herbal Capsule ang mga bukol nga nagatubo sa lawas. Iya ina tunawon. So hindi pagpadugaya. Disturbo sa lawas kung may bukol basi kung mangin malignan pa ina, mas temprano tunawa dayon pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Kay nadiskubrihan may pamatuod nga number 1 ini siya magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. So kung may bukol, goiter, bukol sa baga, tumor, tunawa dayon pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Ang Santon Plus Herbal Capsule mabakal ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time las 5:31. Dugang nga mga balita pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero siguro
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na, dire kita. Balita sa Kapitolyo, hinubaan may bastante kuno nga quarantine facility suno kay Mayor Estrao. Detalye sini, upon kay Aksyon Marlon Hinubia. Balita Kapitolyo. Aksyon Marlon, please go ahead. Pinapahayag ni hinubaan na Municipal Mayor Ernesto Estrao nga madabo kag bastante ang quarantine facility sa ila sining banwa kag handa sa paggabaton sang ginantisipar pag inabos sang ginatos pa ka mga negrense nga magapauli sa ila sining banwa. Suro kaya Estrao, may 3 ka mga tag-iya sang beach resort ang nagkatanyag sang ila sining propiedad agod nga magamit bilang quarantine facility. Ini nahamtang sa Barangay Asia, Pook kag Barangay Bolwangan. Magluwas ni may 4 pa ka mga fasilidad nga gin-preparar sa bahin sa National High School ag handa man sa pagbaton sa sinuman nga mga returning residents sa hinubaan. Dugang panistraw, habanwa sa hinubaan may ara sa kapin 200 ka mga nag-inabot nga locally stranded individuals kag nagahulat sa resulta sa swab test nga ginakuha sa ila. Maduduman nga ang banwa sa hinubaan naka-record sa una nga kaso sa COVID positive nga sa diin ini amo ang isa ka instructor sa Philippine Coast Guard nga nagatudlo sa Coast Guard Training Academy sa amo nga banwa. Ang kaksunyogikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan,
Layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may Time las 5:42 na. Dugang nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano ang kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Madayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Diri kita ho. Ba, empleyado sa gobyerno arestado sa buy-bust operation sa siyudad Santa Lisay. May detalye si Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred, dakop ining isa ka empleyado sa gobyerno sa buy-bust operation sa Purok Santan, Barangay Zone 6, Siyudad Santa Lisay, tinilikdan nga alas 5 sang hapon. Ginkilala diring suspitsado nga si Michael Kinla, 33 anyos, nagapuyo naman sa Barangay Zone 12 sa Muman nga syudad. Kay initiaction Fred ang job order assign iya sa Talisay City Sports Office. Na-recover sa iya sining poder ang 60,000 pesos sa ginapatihan Shabu plus ang 500 pesos nga mark money. Ang mga items action na Fred ginpadala na sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo sa Crime Laboratory para sa examination. Ang suspitsado karon nahunong na sa Talisay City PNP. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sini sa aton lawas, nagabulig tinlo, pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton kalawasan. Ang slogan, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula, resulta niya Evergreen Herbal Capsule. Dako mabulig sini sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sang inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang ikaw sang vitamina, suplayan niya ikaw sang potassium, calcium, magnesium, zinc. Amo ini, kung nga ang ginatawag siya nga ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Amo ning kinanglanon ta. Sining karon masyado kadelikado nga panahon kag kadelikado nga pamalatian. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal ninyo sa tanan nga butika malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Blatter entry pagkatapos ini.
Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Philippine Standard Time, las 5:54 na, pipila ka mga blatter entre, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, dead on arrival sa hospital ang isa ka lalaki matapos ginluthang sa nga nakapalagyo nga sospetsado las 10:45 sa gabi Hunyo 19 sa Purok Cereza North, Barangay 3, Siyudad Sang Bacolod. Ginkilalang napatay kay Christian Heva, residente sa Purok Cereza South, samtang ang sospetsado amo naman si Aladino Magbanwa, nga residente sang Purok Cereza North, tanan sa amo nga barangay. Sa inisyal nga pagpanusisa sang kapulisan sang Police Station number 2, unang nagkit-anay sanday Heva kag Magbanwa sa tuyo nga mag-istorya kag mag-areglohanay bangod sa madugay na nga wala pag-enjinihanay kag away. Dugang pa ginaligar sang asawa ni Magbanwa, Action Fred, nga naglakat ining si Heva kag nagpalagyo nga kag ako nagparehag nga mabalik lang ini sa balay ni Magbanwa. Pagbalik ni Heva, may upod na ini nga wala pa na-identify sang kapulisan kag tuyo kuntani nga salakayon si Magbanwa apang gilayon siya ginluthang igo sa dughan nga amo naman ang gintunaan sang iya sini nga kamatayon.
Padayon pa sa karon ng investigasyon sang kapulisan kag pagpangita naman kay Magbanwa. Samtang action Fred, mayara naman sang 76 tanan ka mga violators ang yara sa kustodiya karon sang 4 ka police stations bangod sa paglakpas o kung wala pagsuksok sang face mask kag wala nagatuman sa curfew. Sa Station 1, Action Flag may 16 ka nagkaladagpan, 24 naman sa Station 2, 12 sa Station 4, kag 24 Action Fred sa Police Station number 8. Balita halin sa patrol ang ka-action niyo, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 1. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.